Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Ulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:24. Banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapagpakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Sa mga kaaksyon sa sining pagpangalagad sa sining Christmas Day. Pila na lang ka oras ang nabilin kag Christmas Day na mga kaaksyon. Dapat
sa mga kaaksyon ta i-celebrar tagid nga wala sang lakay nga pagpakuno-kuno ang Christmas Day, no? Kabudlay kung kaisa, no? Kaligiti may limitation pata sa gyapon, bisan paano mabatyagan ta ang Christmas nga ginatawag sa sining tungang gabi karon at 12 midnight mga kaaksyon, no? Ang aton sini pagpanumdom sa mga kaaksyon ta still sa gyapon because nga yara sa gyapon ang pagpamahog sang COVID-19. Bisan paano makaupod tang bugos nga pamilya oks na mga kaaksyon. Basta importante social distancing mga kaaksyon, no? Pero kung sagwa ka dapat naka-face mask ka kag face shield, no? Kag ti social distancing man gyapon kun yara ka sagwa mga kaaksyon. Daw jutay slakyan ta subong mga inuras pero basi karon dugay-dugay magamatamat naman damo alin kay na sa nga do ka jutay lang sang mga salakyan naton both private and public mga kaaksyon nga nagaladay diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Sige, sa mga kaaksyon ta halong lang, no? Sa padulong sa inyo dapat nga destinasyon sa sining nga adlaw paghalong gid, no? Importante nga makalampuas kita sa 2020 nga tuig mga kaaksyon nga makin mo halin bulan sang Pebrero do matamat na nagsugod yadto. Hasta subong sining mga binulan, may mga limitations pa sa gyapon. No? Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining adlaw mga kaaksyon? Yari kita sa December 24 nga presentation tuig 2020, Huwebes kita mga kaaksyon. No? Isa nagid lamang, pila nagid lamang ka oras actually nabilin kag mag-Christmas Day na mga kaaksyon. That was December 25. Buwas na ning adlaw ukon karon sa tungang gabi. May mga misa pang hiwaton karon mga kaaksyon sa pila ka mga simbahan diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga kaaksyon ta 8 days before pa man mag New Year's Day, walo pa ka adlawng nabilin before pa kita mag New Year's Day mga kaaksyon, Sa mga kaaksyon tang nagapamati sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, never gid kita nga magsalig mga kaaksyon tumanon tagid kunano ang nasad sa health protocol naton mga kaaksyon diri sa syudad kag sa mga banwa kag syudad man sa probinsya sang Negros Occidental para pag-abot sang 2021 nga tuig mangin malipayon ang bugos nga pamilya kun wala sang sabla. Sa mga kaaksyon ta sa Negros Oriental nga bahin, kamusta kamuya mga kaaksyon amon sa kanginan? Oks lang kita dira. Kabay pa nga oks lang mabudlay kung kaisang hindi pag-ukihan ning Disyembre 25 ni. Ayo. Kag kalakip man mga kaaksyon sa mga kaaksyon ta sa bugos nga Region 6. Kamusta kamuya dira mga kaaksyon sa Islasang Panay, sa Guimaras, Iloilo Province, sa Capiz, Antique, kag sa probinsya sang Negros Occidental. Ayos! Sige, inupdanay kita mga kaaksyon, tubtob kita sa takna 15 sa pagdulong sa mga balita, gikan sa aton sining mga action reporters. Preparar na kay lambadahon ta ng mga balita ta sa dili ginamang manugay sa pagpangalagad sang aksyon na BBB. Sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa siring adlaw diri sa aton siring pagpangalaga?
Sa balita sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay gabalita ni Aksyon Marlon Hinovia. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon R. Tayhupon. Resolusyon nga nagaduso sang inisyatibo o kung pagtuon angot sa mental health issues sa mga men in uniform aprobado sa konseho sang syudad. Samtang sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, Ford Ranger nga nakuhaan sang video sang isa ka concerned citizen sa aksidente nga natabo sa barangay Alihis nga nakabunggo o kung nagbunggo sa tricycle, wala magtugma sa mga debris nga na-recover sa crime scene. Sino man tong nakabunggo man, mayo pa magpakigangot ka na lang sa mga kapulisan, kagabuligan lang niho. Manti Disyembre man subong bulan mo ti kung kaisaway tama na ginapangayong aksidente. Normal ang ina mga kaaksyon pero mas mayo gid nga nagahalong kita, no? Sa mga kaaksyon tadraba si kung nakasiplat kamubla nga may mga lastro ang salakyan. Kaya hindi man ito kuno Ford Ranger to, ano yan to, kasalakyan. Padayon pang pag-investigar sa mga kapulisan angot sini. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, gabalita ni Aksyon Alvin Graba. Teenager sa Banwasang Ilog na dakpan sa entrapment operations. Samtang sa patrol naman nga balita, PDEA yara sa heightened alert status kasunod sang Christmas holidays, intelligence operative mas nga ginpabasko. Samtang may balita man kita sa Negros o kung sa mga out-of-town reporters naton sa siyudad sang Cadiz. Igabalita ni Aksyon Roger Gotid, implementasyon sang curfew sa siyudad sang Cadiz. Wala sang pagbago sa Despiras sang Paskwa. Kaga sa Valladolid naman mga kaaksyon, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, 53 anyos nga lalaki nga may kaso rape, ginserbihan sang warrant of arrest sang mga kapulisan. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, ni may kangtanan sa teenager nga nakuhaan sang video sa natabo nga pagpanglutang sa mga Gregorios. Dapat man proteksyonan suno sa kapulisan. Dapat gid proteksyonan ganitong bata ang nagkuha pa video. Dapat gid lang, no? Kag mga alkalde sa Pilipinas magasapol agod nga istoryahan ang pagbakal sang COVID-19 vaccines. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, sa Bugos nga Region 6 kalakipman, sa Bugos nga Pungsod Pilipinas kag Bugos nga Kalibutan. Mabatian na dugay-dugay diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:36 ang aton oras. Mga balita nga inyo hisayran karon dugay-dugay diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Karon lang dugay-dugay ha, mahinang kalaban Sa mga kaaksyon nga naga-monitor na via Facebook Live sang Aksyon Radio Bacolod, ginabi-abita na kamo kag dugay-dugay lang, no? Kay hatagan tanay talupangod ang mga mensahe ninyo nga ginpadala diri sa aton sini nga pagpangalaga. Plus ang aton sini nga mga kaaksyon via website sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton mga kaaksyon via Aksyon Radio Bacolod
nga nag-monitor na sa inyo sining palatuntunan. Ipadala lang mga mensahe ninyo kay hatagan ta ina igtalopangod sa dili gid lamang madugay. Sige, daligid lang mga kaaksyon kay yari ng resulta ho sang Small Town Lottery. Basi kung kamong mapalaron sini. Yari na mga kaaksyon ang still result sa sining adlaw sang Huwebes, December 24, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 35 kag 4, liwat 35 and 4. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Sige, daligid lang ha kay pangbasahon tani anang ginpadala nga mga mensahe diri sa aton sining pangalagad, no? May lang nga pamati sa kay Jocelyn Libon Dispoho. Merry Christmas, same to you, Madam Jocelyn, no? Kag kay Guillermo Clarito, salamat sir, no? Guillermo Clarito kag sa imo manda. And kay Leones Nathaniel Del Monte, may lang nga pamati. May joke ka pa, Lunes, ha? Salamat, gida. Kag sa imo mandira, no? Kay Alunan Suset, good morning, Boss Rex. Halong, Pascual lang da. Ayos. Shout out lang sa Alunan and Nansan family. Salamat, gid. Thank you so much, Alunan Suset. Kay Mayla Primavera, Merry Christmas sa mga taga-Action Radio. Tiwala gid da. Morning lang, live ko sa FB. Okay. Monitor lang siya. Thank you so much, Mayla. Ako, Maldita, present man kay Ma'am Magsuhilia. Dira sa Midifex. Kag sa tanan nga mga Midifex employees, tamyaw lang si Sir Patrick dira, si Sir RJ, kag si Inday Rain, kuan lang tamyaw sang Merry Christmas and advance Happy New Year. No? Halin sa Midifex family. Halin kay Ma'am Magsuhilia. Ayos, thank you, Ma'am Mags. And Rosalina Ariliano Espadero, Merry Christmas, no? Sir Erwin Gonzales, may lang pamati Sir Erwin. Kay Alex Montesa, present na si Alex Montesa. Sir Rex, wala karon curfew. Actually sa December 25 and 31, no? Mabaha ni karon ng mga palupok, pero ang EBB sa Rex gadaguob sa gihapon Pudpurana. Ay, perti Pudpurana. Damo gid sa nabalaan, no? Amot ko nag-open ng mga palupok today kay kaina sa report ni Action Alvin Graba, daw 2 or 3 pa lang to ka mga baligyaan, pero jutay pa ang baligya, no? Basi karon na. Lang taon ta na karon dito sa reclamation area, no? Si Lidonia Santillan, may lang pagpamati from Nagase. Merry Christmas too. And kay Bia Jonathan, Action Rex, ga-monitor ko diri, panawagan ko lang tani kung sinong nakakita o sang akon nga wallet kahapon nga ibalik bisan ang driver's license na lang kag company ID. Ang kwarta nga 2K bisan hindi na lang pagbalik. Thank you, Action Rex. Ay, nawigit kahita gali wallet ni Bia Jonathan. Basi ko nag-monitor ka mo da. Liog lang idulong diri sa Action Radio, kay para mabalik ta na sa tagiya, bisan ng 2K na lang to, no? Bisan why na? O konti pagkakita to sang 2K, waslik man lang to nilas pangigaron ang kahita, no? Basing mga ID da, kag driver's license, importante man na, no? Paliog lang ta pakigangot dari sa Action Radio. Bia Jonathan na dang ngalan, ano to ngalan to? Bia Jonathan, anong ngalan to sang driver's license, no? Kag company ID. Leia Younger Esquivel, may lang nga pagpamati dira sa Talisay. Leia, may lang nga pagpamati. Kay John Anthony Catalbas, may lang nga pagpamati, no? Kay John Anthony Catalbas. Kay April Joy Patsero Singson, dira sa Fort Fuentevilla, Barangay Takuling. Merry Christmas din, April Joy Pachico Singson. Ayos. And Ibarita Marie, may lang nga pag-monitor, Ibarita Marie,
kay Alex Montesa, linyag Guillermo Gimo, Clarito, panaog na da sa babaw, duldol kay masugod na ta na ang programa IBB. Grabe gid ni si Alex Montesa. Ginapapanaog ya si Guillermo Gimo, Clarito, ho. Sa babaw kuno duldol. Arnel po Disamparado, may lang pag-monitor dra sa Mansilingan and Merry Christmas. Ayos. Kag kalakip man sa iban pa naton nga mga kaaksyon dali lang, no? Kay diri sa idalo mo. Complete name Jonathan Bia. Jonathan Bia. Sige, salamat gid Bia Jonathan, no? Jonathan Bia actually ang ngalan sang ID kag sang driver's license, no? Jocelyn Kalamaan, ara na siya. Si Rami Bu Canilio, Merry Christmas and sa family di na to. Family Dailin ni Sige Mansilingan. Mut ko na muna. Ferlan Alpuerto, may lang pagpamati sa Alpuerto family sa La Castellana. May lang pag-monitor Ferlan Alpuerto. Lisa Libuon from Alcobar, KSA, may lang pagpamati, no? And Madam Virginia San Antonio Olpenda, Merry Christmas and God bless you too, Madam Virginia San Antonio Olpenda. And Mac Del Rio, may lang pamati kag Merry Christmas man from Del Rio family sang Kabangkalan. Thank you so much, Mac, kag Merry Christmas man da sa inyo. Sige, dali gid lang mga kaaksyon, standby. Manong balik kita dugay-dugay sa aton sining mga balitaan na diri sa pagpangalagad sang aksyon BBB pagkatapos lang sining importante nga mga commercials. naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:47 ang aton oras. 11:47 na mga kaaksyon. Sige, samtang nag-amat-amat na kamo sa sining mga inora sa pag-chibog. Ang iban sini wala pa chibugon kay nagapangita pa sang palanyagahon, no? Pero ang iban sini nagahimos na gidman na. Plastar na sa lamisa. Ang iban sini nakatapos na siguro. Sige, kung nagatutok lang diri sa aton sining balitaan. Sa imo sining pag-ehersisyo, hindi gid magkalipat ha. Especially ining Aksyon no Radio Philippine Standard Time, las 11:49 ng aton oras. Kadtuan tanang naka-all red si Aksyon Eden Abuso, mga kaaksyon balita nasyonal, no? Ini may kang tanan sa teenager nga nakakuha blato sang video sang natabo nga pagpanglutang sa mga Gregorios. Dapat man proteksyonan suno sa kapulisan. Dapat gidi. Kag mga alkalde sa Pilipinas magasapol agod nga istoryahan ang pagbakal sang COVID-19 vaccines. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Negros Occidental, siyudad sa Bacolod, bugos nga Region 6, bugos nga Pungsod Pilipinas, kag bugos nga Kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa kay Aksyon Eden Abuso sa News Center. Aksyon Eden, mayong udto. Merry Christmas, Aksyon Rex. Merry Sa tanan Christmas. nato nga mga ka-aksyon. Aha. Tewa ito da. Ara, nakapula ka nga daan subong do birthday mo lang. O, ti mo lang kong great happy birthday, yaw. Happy birthday to you. Good na iya. Tewa ito da. Birthday ang atar. Ara! Good. Ara na may kulada. Ano to ba rin mamaypay ni Aksyon Alvin? Ati, ay Doc! May lang ang pagpamati na Doc. Yes. Thank you so much. Kasi may papa sa charot lang. Dabuso na na imo, haw. Dabuso na na. Hindi na naamo, haw. Abuso lang ng apelido. Ya, bro, why ni sa gabusar yan? Amo. No. Amo ginadaang pinakanami Aksyon Rex, okay? Gani man. Good. Good. Perfect. Dito, hindi na tayo magbalita. Dito, masturya. Gani, daw. Masturya na lang tayo isang kamayuhan. Ati, Christmas man subong daw ang mga balita daw nagpahuway man. Oh. Pero sa aton yung pagpangalagan, mga balita gintas niya. Ate, sige na. Abi ko, pwede na ako katindog ang magtalikod. Tapos ka lang Ate, sige na. Ito yung na-out Action Rex, ang Sige. balita nato national. Kaigin pa siguro ni Philippine National Police Chief General Debold Sinas nga tagaan sang seguridad ang mga saksi sa pagpatay sa mag-Iloy nga Gregorio didto man sa Tarlac. Ti suno kaya Sinas nga nagbisita sa haya sang mag-Iloy ang mga saksi lakip ng 16 anyos nga babaye nga nagkuha sang video sang pagpangluthang ni Staff Sergeant Jonel Nuesca ang ginrekomendar para sa Witness Protection Program sang gobyerno. Dugang panisinas ang 16 anyos kay iban pa nga pamatanon nga nakasaksi sa pagpamatay ni Nuesca ang ipaydalo man sa counseling agud makarecover sa ginatawag nga trauma. Ginpahayag man ni Sinas nga ang pamilya ni Nuesca ang tagaan man sang proteksyon batok sa mga nagapangharas sini sa ila. Samtang magasapol naman masunod nga semana ang 145 ka miyembro sang League of Cities of the Philippines agud istoryahan ang procurement plan para sa COVID-19 vaccines. Sunod kay anay LCP
President kag karon Iloilo City Mayor Jerry Treñas, si LCP President kag karon Bacolod City Mayor Evilio Leonardia magapatawag sang committee meeting. Dugang pa ni Treñas si Defense Secretary Delphine Lorenzana nga mong chair sa National Task Force Against COVID-19 ang naghatag na sang approval sa mga LGUs nga magbakal sang kaugalingon nila nga mga vaccines. Kag ti nahibaloan nga ang lokal nga mga panguluhan sang syudad sang Iloilo ang nagpaina sang 109 milyones pesos para sa pagbakal naman sang vaccines. Kagati kung sa Euron mo Action Rex nag-amat-amat na pamakal vaccines, may ara naman sang vaccines. Ambot direga siguro sa Pilipinas, may ara na siguro. Gahulat lang na time. Yes, approval na Action Rex. Pero may ara iya sang panibagong nga strain, kung nga variant sang COVID-19. Ano naman na? Nga nadiskubrahan dito sa UK Action Rex. That's why nga nagpalayag kagabi si Presidente Rodrigo Duterte nga tanan nga flights pasulod diri sa Pilipinas halin sa UK. Yes, Action Rex. Or may kaanggid? Oo, kung Action Rex, may kaanggid sang COVID-19. Kulolbaan. Kay may ara na Action Rex, una nga kaso sang panibagong nga variant sang COVID-19 nga nadiskubrihan sa UK dito sa Singapore. Tupad balay. Tupad balay mo to sa Singapore? Oo. Alin pa sa dito ka pungsod ganito? Sa UK, Action Rex. United Kingdom? Oo. Nasunod sa Health Ministry sang Singapore, wala pa Action Rex ang ebidensya nga ang B117 strain ang nagalapta sa ila komunidad. Ano itong ngalan to? B117 strain pa lang Action Rex yung tawag nila, pero variant daw sang COVID-19. Tidolain ang sahi. Oo. Dalain lang sahi. Oo, ambot kung grabe, no? naman ni Action Rex sa aton mga eksperto. Amo nagaling nga gin-cancel ang tanan nga trips from UK. Correct. O naging pasulod diri sa Pilipinas because ang virus na nga ano to liwa to? B117 strain. Pero isa ka variant sang COVID-19. B11? B117. Kag ini Action Rex sa Singapore ni ha. May ara pag duha ka estudyante sa Hong Kong nga halin sa UK. Halin sa UK, nagpuli sa Hong Kong pag-test sa Action Rex, amo nila kita. Wala pa nakapalayag ang aton sining mga health officials kung anong difference or significance gid ba Action Rex. Gani kay ato pa na to sa difference sa COVID-19 kag sang ini nga new strain Action Rex, pero kabay pa. Hindi na maglapta. Hindi na maglapta. Galing kay may Singapore, may Hong Kong na. Oo. It's either sa UK, naghalin na, may mga infected na dito man sa ila, posible, no? That's why nga travel restrictions naman ni Action Rex ang mga bulubudlay ni. Imbes nga nag-amat-amat na bukas ang mga tourist spots sa nagkalain-laing nga pungsod, basi palayo lang, basi mangin basihan, mangin rason naman kung nga magsira naman Action Rex ang pagsaka. Dapat siguro di sa aton tiya mo nang first nga ginhimo sang gobyerno nga hindi na magbato na isang flights gikan sa United Kingdom, pero kung naghalin sa Hong Kong kag Singapore ano yung matabo sila ya? Hindi mo na mabalaan nga basi naglapta naman na to. Oo, basi connecting flight sila abe or ano nga sitwasyon, pero kabalota nga ginatun-anan ni sang gobyerno Action Rex kay wala pa kita gani kasasa sang COVID-19. Ang wako yung balatian, way pa na iyan naglapta, no? Ang ano? Wako? Anong wako? Wala kwarta eh. Agalapta eh. Isa na ko Action Rex. Ang wako. Galing kay sige lang. Mako? Anong wako ya? kag mako? Anong mako ya? Ang wako, wala kwarta. Ang mako, may kwarta. Wako kuya. Kay nagapanok. Sige ko daan text ni Judy kag ni Juna. Judy man. Si Judith na bala kag si Juna. Si Juna. Nasige ko nila text nga wako pa ko. Nan. Pamuyo mo na bala dana. Ayo, gid ka budlay sa mga Judy kag si Juna. Nga mga balati aning kadamo sang nagatuluhaw nga way patamong pawan sa COVID-19 mayara naman B117 strain. Oo. Kabay pa, that's why nga panumdum kabay pa dito lang sa ila kag mauntat na gilayon na. Hindi na maglapta. That's why reminders gid Action Rex ang aton sining mga health authorities, especially sining nga panahon sang Pasko, subong nga adlaw, buwas nga adlaw until 26-27 may mga pagtililipon, may mga reunion ginayapon may matabo ginaya. Oo, bisan pamilya mo pa hindi magsalig. Ang health protocols tumanon ta lang ang social distancing, bisan nagatipon kamo kag kon gaantad kamo tag isa kag tunga nga dupaw kun duha ka dupaw kay gina siya.
basta social distancing lang gyapon na. Pero mas mayo na gid nga way lang anay wala luwas nga virtual na lang tanay ang luwas nga wala ka sang gigastot way gid wala gid pamuyong pamuyong ka na lang sa banga mo, importante safe ka kag upod mo yang imo immediate family action ang immediate family pwede ka tipon kabalo ka mo kun din sa halin ko mga family reunion yan sadya ginatani kag usually di ba action next December tani may mga kuana mo alumni homecoming wala kadamo tani na event actually alumni homecoming ang basta pag tipon-tipon sa mga lain halin sa Guato, ara na tani bulan sang Disyembre mo galing kiti kumuha mo ning ginabatsyag subong sang pungsod nga ari pata sa stage sang corona way pagid kita magpanaog aksyon din na mako mo na ang bago nga napatay subong 9,048 na ang total. Ang total kabilugan nga pungsod tiga matamat saka pa. Yes. Daway ka panaog bla. Grabe no. Sige lang Sige lang. Speaking of that, Action Rex, ang COVID-19 update naton sa bugos nga kalibutan, naglamot na sa 79,051,432 ang apektado sa COVID-19, samtang sa nasamit nga record, 55,645,258 na ang mga naka-recover, kag naglamot naman sa 1,737,518 ang nagkalamatay. Diri sa Pilipinas, naglamot naman sa 464,004 ang COVID-19 cases nga na-record, samtang mayara sang 429,972 nga naka-recover, kag naglamot naman ang death toll sang Pilipinas sa 9,048. Diri sa Negros Occidental, 12 ang panibagong nga kaso nga na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 6,288 samtang 7 sa syudad sa Bacolod nga nagdala sa kabilugan nga 5,579. Sa bugos nga Western Visayas, 33 ang panibagong nga kaso nga na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 21,240. Apang good thing bangod mayara na gid lamang sang 848 kaaktibo nga kaso. 268 ang panibagong nga recoveries nga na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 19,756 samtang mayara sang 8 nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 631. Mga balita kag update gikan sa News Center Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Ida Naboso. Balita gikan sa Bacolod o kung sa News Center. Sige, dagang salamat Aksyon Ida Naboso sa balita gikan sa News Center. Sa iluhan tanay si Aksyon Alvin Graba sa patrol, no? Ini may kang tanan sa Piliya yara sa heightened alert status kasunod sang Christmas holidays. Intel operatives mas pa nga ginpabaskog ang monitoring. Kagiban pang mabalita gikan sa kay Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, mas ginpabaskog pa sa Philippine Drug Enforcement Agency ang ila sininga intelligence operation, especially this holiday season. Sunod diri kay PDEA head ila gid ni hampang subong kuan nga tiyempo kay iti ang iban sini gahambal nga ga-relax proting mga otoridad taway gid niya ga-relax. Ni man bisan ganit suru kay Sir Nicolas Gomez kung ang iban siguro may holiday o Christmas holiday. On the part sa ila siling niya. Why gid kami Christmas holiday. Yang sa mga otoridad ta mo. Mahalidi lang na sila, masugalaw lang na sila kung why na inog sugalaw. Balilain nga petsabi. Kaniman. For example, 25 ang ginaselebrar. Example lang na ang ilaya 26, 27, 28. Kagbalik na sila 31 naman. Amo na ang siliggo gani sa yati. Sige lang sir, amugin man na trabaho lang. Importante sir, may maabot nga Paskwa. Paskwa nga regalo.
Sining niya, ate, mayo manasara. Importante, maban sila ang inyo, hindi lang ang amon. Ba? Dumayo. Oo, sining ko gani ba? Singko, mayo man naman inoy kung inkasugid man. Basi malipatan mo si Ihado. Sining niya, ito na to, ginatag ko na to kay Action Rex. Ay, kasadya na. Kasadya, subong kay Christmas na. Dugay-dugay, medianoche. And at the pila na lang ka oras, pila na lang ka oras Action Rex magatililipon ang bugos nga pamilya bansi na kita magapanamyaw sa aton pinalangga nga mga tagpalamati no sa nga malipayon nga Paskwa. Ang mahamungaya nga bag-ong tuig basi may maabot pa piya mo na ng hamungaya gid no? Ay pwede. Sige maninoy hindi kang magalipas kay hado mo Garga. Sige. Ipadayon ko na lang ni kay daw kaayara sila sa heightened alert action na Rex. Ang mga katapos ang Philippine Drug Enforcement Agency sa diin na padayon ang ila sining pagkomunikar o ila sining communication sa area sa Metro Manila and at the same time ang ila sining communication dito man sa Cebu. Sa Metro Manila Action na Rex, ang mga bagahe kag ang posible mangin courier sang mga padala para sa diri sa Negros kag iban pa nga lugar. Amo ni ang hugot nila nga ginabantayan Action Rex. Sunod diri kay Gomez kun dugang pagit abi ni Gomez din sunod sa iyang ang pila ka mga port of entry posible sudlan sa mga illegal nga kargamento kung illegal nga kaangay sa mga illegal nga droga ang magahalin sa Manila magalabay sa area sa Batangas makadto sa Katiklan kaga subong man posible magagwa sa area sa barangay Dumangas sulod diri sa aton the same sa Cebu nga may ara man duha ka mga puerto sa diin may ara man iya sang Toledo going to San Carlos and at the same time ang Taboylan going man sa siyudad sang Escalante dugang pagidya diri hindi Gomez nga ara man ang mga katapo sang PIDEA dito man sa area sang Negros Oriental partikular sa siyudad sang Dumaguete ginapahayag man diri ni Gomez nga amo ni ang mga bagay nga bantayan nila ining mga courier o kon mga bus nga posible magadala sang mga bagahe o kon kaga iban pa para diri sa Negros. That is why hugot ang ila sini nga komunikasyon kag dapat bantayan. Di ano ni sa mga puerto kag puerto kag mga terminals may ara sila nga mga tao dangin pamtang? Aksyon na Rex sa Bredco Port area may pamtang na ining K9 kag K9 units upod sa mga katapos ang Philippine Coast Guard kag ang Maricom. On the part man Action Rex sa terminal sunod sa iya nga nagapag-communicate naman sila sa mga katapo sa kapulisan sa idalom sang Police Station number 3 and Station number 6 sa pagpakig-upod man sa mga katapo man sa mga kapulisan sa pagbantay man sa mga bus terminal kaangay sang Balyacar Transit kaga subong man dara sa area sa Sambok Action Rex sa may Mercado Dampi sa Libertad. Sa diin ina sila mismo nag-communicate kag hugot ining ginabantayan ang ining mga bagay especially sa pagsulod kagwa sang illegal nga droga. Ari Action na Rex ang pahayag ni PIDEA Negros Head Nicolas Gomez. Expected naton subong sir nga may maabot gid nga supply diri sa aton sir kay mo gani holiday damo subong sir ang nagpululi sir tapos may ato kita mga kautoran sir nga pangita gid. Kaya ang aging intensify nato subong sir ang intel operations naton naton mga entry points na dula siya ara aksyon na Rex basi palang ma-play sa liwat no o kung basin amo lang to nadangatan niya amo lang to uro na nadangatan niya abi ko nag-kilo-kilo ka hindi, kompleto. But anyway, basin... Ngala ko nga
Nautod sa iyaw. Nautod sa iya. I-kwanta to karon be kaya sa i-check na lang karon na. I-check ta lang ni Aksyon Rex, no? But anyway, amo ni ang iya sininga pahayag nga masako ang ila sininga hanay sa diin ang pagbantay hindi gid lamang sa sininga adlaw, buwas nga adlaw, even sa New Year, kundi whole year through ang pagbantay man sa nga sining ini nga hugot nga pagbantay sa mga illegal nga droga posible nga magasulod. Kay suno sa Action Rex actually konsumong mo expected na gid ang pag-abot kay como holidays damo sa mga bakasyon. Kay kung naling ka Manila, daway man biyahing barko? May ara ang roll-on and roll-off vessel Action Rex. Ang roll-on, roll-off halin sa Batangas? Halin sa Batangas, sunod pakadto sa Katiklan, pero ang masakay lang ining mga essential goods sa Action Rex. Okay. Tigaling kay part man nagyapon sang ila sa ning report mo sa sa kampanya? Hindi man na mabalaan nga goods gid ang iban mo? Kay amo to ang ginabantayan man nila kay ang communication nila from Negros to Katiklan or Negros to Batangas anong pinakaligtas kay may ara man mga intel operative each port nga napahamtang Action Rex for them para maka-report man kag makahatag sang dugang mga impormasyon para sa puerto pagid lamang o port of entry nila suno sa iya nga may ara na nga matap na ang pagsulod sang illegal nga droga. Maninoy, hindi magkalipad. Paaman pa ha. Yes. Ara na dugay-dugay yado Salamat. Ang magapamaypay kita. No? Ayos. Salamat gid Doc Santa, Doc Ramiel. No? Wow. And at the same time, salamat. Kabay pa nga may ara pa madason. Balita report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Thank you. Salamat gid Aksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol Aksyon no Radio Philippine Standard Time. Las 12:09 ng aton oras. Salamat gid Aksyon Alvin Graba ha. Dali lang kay nagpilit naman din nga kung sining kuan ho, but na nuning kuan ning nagpilit man lang ni siya. Yeah. Sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang mga kaaksyon na sa liog today sir kay ma-draw kita no sa isa ta ka winner sang SAP sa ERB managtagta 500 pesos mga kaaksyon no si GM Naglibulos makwanta diyan na yun magabot kita no para sigurado sige. Daligid lang mga kaaksyon na. Kay tirahon taniho. Parang bisan paano mayara kita mga kaaksyon nga tagdaog sang 500 pesos sa aton sininga SAP sa ERB. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ayos, sige. Daligid lang kay off ni ang cellphone sang ginatawagan ta off. Wala chance why chance? Kuha isa to liwat to. Why chance no? Pasensya gid sa aton sining taga kwanta ni Camilla Subdivision sa Barangay Mandalaga no. Why ta mahimo sini no? Pasensya gid kay sirado ang cellphone na sa aton sining winner 69 years old pa man siya. Area na yun. Lang taon to ni kung makasabat at sigurado makasabat ni. Okay. Taga Kwani. Taga Alpanam. No?
taga Hacienda Tamarao, Barangay San Pablo, Manapla ini, no? Lain di saksabat. Ginatawgan ta na subong ang winner ta, no? Hello, Mayong Udto. Mayong Udto? Mayong Udto, sir. Oo. Sino ni? Si Marites Kalinsag, sir. Si Marites Kalinsag, 42 anyos. Oo, sir. Taga Manapla, Negros Occidental. Okay, sir. Taga Manapla, taga Hacienda Tamarao ka? Oo, sir. Taga Nervion, sir. Taga Nervion. Sa Hacienda Nervion, sa Barangay San Pablo, Manapla, no? Okay, sir. Oo. Tiga pamati ka na sa Action Radio, wala? Gapamati, isubol, sir. Si Rex Cantong ni sir. Action Radio. Una sa balita, sa Bacolod. Action Radio. Ba, doon nag-extro ka na ba? Doon ka maayo sa gimo nga tirada. Sige, number 1 ta, sir mo. Correct, gid eh. Din ka pa, Biman, kundi diri kita sa number 1. Madam Marites Kalinsag. Actually, lapitay lang kami ni nga area mo. Kilala ta kagani, sir, sa sir, kay dira ka mo sa may Tamaraw, sir mo. Tamaraw man? Manapla, sa Manapla, sir. San Luis kami, San Luis kali, sir. Lipat to, sir. Kalipat ka, ha? Sir, Carabao, sir. Ha? Ano? Damo. Dira sa inyo, wala to, sir, lugar sa Santa, dabla, sir. Damo, ano? San Luis, wala, sir, damo da mga Carabao. Sinong damo Carabao da? Ikaw, mga pamilya mo, sir, Pamilya mo. Sige. Inday Marites Kalinsag, ikaw winner ta, no? 500 pesos ang batonon mo, Inday Marites, no? 500 pesos. Salamat, sir. Okay. Anong mapalimton ta? Anong mensahe ta sa aton sining nga mga tagpalamati? Sa tanan niya tagpalamati, magpadala man kamo para mapariyo man kamo sa akon nga nagdaog sang 500. Ayos, congratulations. Ulat-ulaton mo lang dang text ni Inday Marnie. Kiraw kagang text sang pera padala sa imo, Madam Marites Kalinsag. No? Congratulations, Madam. Salamat, gid. Salamat, Mr. Rex Cantong. Salamat, gid. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-off kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, congratulations, Madam Marites Kalinsag sang Hacienda Nervion, Barangay San Pablo, Manapla, Negros Occidental. No? Ikaw winner ta sang SAP sa ERB. Congratulations, Madam Marites, ha? Pamati lang pamati sa Action Radio. Kag bisan din ka magkadto Action Radio gyapon, no? Kay balo ko ni nabukid ni sa nga portion mo. Sang Banwa sang Manapla, hindi ka nang bukid, ari lang sa tunga-tunga, no? Sige, congratulations, Madam Marites Kalinsag, no? Kadto ang tanay nga balita gikan sa kay Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa resolusyon nga nagaduso sang inisyatibo o pagtuon angot sa mental health issues sa mga men in uniform aprobado na sa Konseho sang Bacolod. Yari ang kauntan sa report ni Action Art Tayhupon. Action Art. Tingala ko ang Carabao sa Lagon, may marka sa Manapla kay. Hindi, naging balik ko na da. Sumumalan ko lang ang tanang ni Carabao na simlo na. Grabe man to si Manang ba? Okay. Lapit. Hindi ba lapit, Layo. Galing kay lagyan na singuna mo sa ilab na sang may mga bagunita, Pabla? Bagunita, kabalo ka na? Oo, Magalian man sa tatay ko. Amo na sa una itong pangabuyan mo. Sige. Kasi makabit-bit talaga isunod sa surprise ang Carabao. Ang balita sa Bacolod City, right after
mula sa may paniki, Tarlac na nagluntag insidente nga nag-involve sa isa ka pulis, may ara resolution nga author si Councilor Al Victor Espino kag ini gin-approve sa regular nga sesyon kahapon nga daw sa konseho sa din ini nag-ayo sa alkalde kag sa City Health Office kung may mo dihon sa isa ka pagtuon action like sa god nga balay sa mekanismo kung paano makabulig sa hanay sa mga otoridad kung men in uniform ay maka-PNP mana pero pa protection kag iban pagid nga authorities agud nga malikawan mala ang insidente katulad sini although sila ni Councilor Al Victor antes ka magsunod sa sila nga profesyon may mga kuan man mo may mga test man nga dapat pasaron mo ang neuropsycho pero sila nga nami kung during the time nga na sa pagpangalagad kung may mga concern katulad sila may ara gilayon yung departamento sa City Health Office nga mga keeper o kung mag-alalay sila na individual na basi nag-suffer either depression o kung ano mga problema. Now, sa Rodri kay Councilor Al Victor Espino, mas nami kada bugalon ang isa ka LGU kung hindi magluntad ang insidente katulad sa natabo dito sa mahinsang Tarlac. So sunod sa iya ara na ina sa alkalde kag sa City Health Office ang pagdiyon kaya mo nang ila sininan na isa sa mga papel na tikon about health City Health Office ang Charles Green so expect siya after sining approval sa resolution ang alkalde mahatag sa instruction sa talagapan sa CHO. Yan nga palayag ni Councilor Al Victor Espino. The kaundan sila is that we realize that what happened in Paniki, Tarlac can happen anywhere else. Kag isa ina na pamaagi ng diri sa syudad sa Bacolod, dapat ang paglantaw sa ni is proactive. There is no other reason na makita natin kasi natabo dito na it was a mental health issue. No? Ang mental health stability sa isa ka tao, not just a police officer, but sa itong sitwasyon, ang mental health stability sa isa ka tao nga, what can drive a person to kill another person. Sa aton diri sa Bacolod, ginatingwaan naton nga mapatukod sa isa ka mekanismo o isa ka alagyan na kung sabihin ang lokal nga gobyerno sa Bacolod, makahatag sang alibyo sa aton nga men and women who are in uniform, not limited to police officers, but law enforcement officers who are authorized to carry firearms. No? So, ginahinyo nato ng office ng City Mayor nga i-direct ang City Health nga magtuon sa mga pamaagi nga paano tani mabuligan ang aton ng mga men and women who are in uniform that are authorized to carry firearms. Muna sa next mga kabahin sa palayag ni Councilor Al Victor Espino. So, ulat na sa bahin sa City Health kung paano ini ma-design nila. Although natin nga naman sa mga departamento nga nag-cater sa mga problema pero ka-expect siya na mas mapasangkad pagid ang programa sang syudad. Balita ni Kang sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, aksyon at hupon o sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Balita una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidaksyon R. Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12:21 na nga aton oras. Sige daligid lang ha. Kay subo-subo maning balita nga nabasahan ta pagi sa aton sining sister station dito sa Dumaguete. Sa Sibulan, 2 ka motorcycle ang nagbungguan na iho sa National Highway sa Tubtubon, Sibulan Town. Sang kagabi kag nagbilin sang 3 ka mga kabuhi ang napatay diri mga kaaksyon. No? Ining mga napatay ginkilala sang mga kapulisan sa banwasang Sibulan, Negros Oriental, si Rosby Miparanom, 23 anyos kagang pasahero sini nga si Jerry T. Naipan, 20 anyos kag Octoberia Narciso, 33 anyos sa munisang driver sang isa pa ka motorsiklo. Suno diri sa kay Police Captain Enrique Asunio, ang 3 ka mga biktima ang sakay sa 2 ka mga tricycle nga kung sa din head-on collision inisda. Bungguan na gid 3 ang patay, no? Amuning subo-subo nga balita pagro halong-halong gid sa mga kaaksyon ta, no? Especially sa mga
nagamaniho sang motorsiklo, nagamaniho sang salakyan, kay di ta mapulungkon kaysa ang mga dalanon nato, no? Kagang sugata nagasunod sa aton paghalong gid kita. Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Standbyan ay Aksyon Marlon Hinubia, balita gikan sa Kapitolyo. Sa iluhan na dugay-dugay ang balita ni Aksyon Marlon pagkatapos lang sining importante nga mga commercial. Ang Joy 1050 pack, hasta 15 na swak. Sa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:23 ang aton oras. Sa iluhan tanang balita ni Aksyon Marlon Hinubia sa Kapitolyo. Goblakson tinguaan nga mapangitaan pundoho ang 10,000 nga incentive sang mga empleyado sa Kapitolyo. Kagiban pa mga balita gikan sa kay Aksyon Marlon Hinubia. Sa detalye, Aksyon Mar. Aksyon Rex ang incentive sa muna sang damlaglangin aprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte nga SRI, amanang Service Recognition Incentives. Putsilingon, ginatagan niya sang otoridad ang mga local government units na magkapanagtag sang extra Christmas bonus or additional Christmas bonus sa mga government employees, pero depende gyapon Aksyon Rex sa availability sang pondo. Kay halin man gyapon sa local government siguro na. Yes, halin ang kwarta sa LGU Aksyon Rex, kung why kwarta ng LGU, wala why no? Provincial government sang Negros Occidental, yung mga empleyado dari Aksyon Rex, mga sobra ni 3,000 mo. Ang mga government employees, dawa-dawa naman na nabato nila nagligad. Kay may nabato na sila nga daan sa 14th month, may CNA pa, ay IP. Pila to ganing CNA nila? CNA nila sa mga 10,000 lang to. 10,000. Pero kung sumasumahon pa ang nabato nila sa bunga bulan sa Disyembre, 40,000 man. Ining isaraya nga mando ni Presidente Rodrigo Duterte palariho rito niya sa empleyado kasang gobyerno 10,000 uniform gid ni siya civilian personnel sa government agencies, pati state universities, pati ang bulutuan, soldado, police, coast guard, Bureau of Fire Protection, ang sabay sang jail, kamati makabigin na sila araman sa gobyerno. Now, ang tinguaan sa provincial government hambal ni Governor Bong Lacson, may duha sila sa kaginat-check, kaginatun-an. Dari una, i-check nila kung bala na lakip ini sa ginatawag nga computation sa salary cap. Basi, mayara sila sang violation bla kung i-implementar nila. Ni ikadua, kung maka-afford ang provincial government sa paghatag ng 10,000 pesos. Kaya nabuta Aksyon Rex sa admin order ni Presidente Duterte, Administrative Order number 46, uniform rate not exceeding sa 10,000 pesos. No? Busilingon, pwede makahatay ang LGU, madubo sa 10,000 pesos, pero hindi dapat magsobra sa 10,000 pesos. Ari ang parehag ni Governor Bong Lacson. Yes, we have to find out if this extra bonus that the President just signed on, if this will be included in the computation of the salary cap. Because if it will be, then we might be violating already the salary cap. I hope it's not. No, I mean, if he really wants to give a bonus, sana not included in the computation of the salary cap.
On the other hand, we still have to find out if we can afford the full amount of 10,000. Ang hindi man pwede masiling nga pasalig, no? Ay budlay magpasalig nga di ba sa uli Gani. Pero way pa ni pundo? Pangitaan pa kahambal ni Gov ganyo. Hindi, pero malabutan pa ni Dason Tuig kung hindi na. Dapat dapat desisyonan Dapat from now on sa Dason si Manang radod walang kadlaw ang obrata, Lunes kag Martes lang. Correct, dapat Lunes mabalaan ni or sa Martes pizza 29. Yawat pa man na. Iman gaulan damo sa katek sa akon ding empleyado sa gobyerno ho sa provincial capital ho. Nga kung may nagabantay panukot da. Kung mayara nga kuluwang. Sila niya dapat piyapiyoon pa ni. Gani. Ano sila, nakabato naman sila, no? Puti ang provincial government kapaninguha man, no? Hindi lang galing kahambal ang gobernador nga 100% mahatag na gid, no? Pwede, basikon di alabot ang 10,000, pwede 5,000. No? Basta mayara sa ihatag na iksarabono sa kinatawag na service recognition incentive. Ano ini sa one-time incentive ini siya bilang pag-recognize, pagkilala sa performance. So baliway na niya Dason. One time lang ni. Time kay ano man angot tadi sa COVID-19 action Rex. Kay dako man kuno nabulig sa mga government employees, government workers kampanya kontra sa COVID-19. Ang kaksinugikan sa Kapitolyo, Action na Mario Herboya, una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat Gidakson Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Mayo manatani kung may kuluwaon pang mga empleyado, pero tiway pa man sigurado may Monday, may Tuesday pa. Amo nang last sang opisina next week mo, Martes, December 29. No? Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Sanbayanay sa report ni Aksyon Eric Magbanwa, Aksyon Alvin Graba, kagangaton sining nga mga out-of-town reporters. Sa mga ka-aksyon tamay tisian. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig nga nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hiyadang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat. Kay Janice Tamba, happy 68th birthday to Efren Tamba. Dira sa may William Montini, dinigani nga purok ni Inday Janice. Si Papa mo do Erban Buena or sa dinis lang nga purok Kag si Mama niya, no, kag monitor dira, no. Happy 68th birthday to Efren Tamba. Alin sa kay Mama, kag kay Inday Janice Tamba ang pagpanamyaw. Ayos! Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Standby yan ay kay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige, manamyaw tanay mga ka-aksyon sa kay Victor Tugaf. May lang pamati and Merry Christmas, Victor Tugaf. Kay Lahaw-Lahaw Gigi, Merry Christmas din po. Din po. Anali, may lang pamati Anali. And Jane, Mary Jane Saludares, no? Salamat gida kag Saludares family sa Banwa sang Pontevedra, listening from Hong Kong. Salamat gid Mary Jane Saludares kag Merry Christmas man, no? Kay Inday Blaza, may lang pag-monitor kag Merry Christmas. Kay Bats Joe Bats, unahon nila anay ang peace and order dira sa Bacolod, hindi na sila maghilabot sa national. Sobra na pulo ka kremenda, wala masulbar. Puros sila wakal, wala mantupa. Ayo. Kay Yorb Quiniol, Merry Christmas. Ano nisa? Kag monitor patamyaw lang sa pamilya ti Sara kag Losinio. Merry Christmas lang da sa inyo. Tanan dira sa Sitio Laghit, Barangay Pasel, Ibi, Magalona. Halin sa kay Yorba Quiniol, kay Melinda Aisporo, may lang pagpamati, Baby Aisporo, sang La Carlota. Ayos. Dagang salamat, Baby Aisporo. Kay Kim Rosalina, paano na Action Rex para magdaog man ko? Ate, ginadraw na ding mga ngalan mo. Michael John P. Season, may lang pagpamati sa tanan nga Energy Fans Club. Great ko lang Season Palmas ang Purok Brotherhood Sumag, monitor from Chato, Ilisi, Paranaque. Kay Silidonia Santillan, Merry Christmas from Barangay Nagasi, La Carlota. Kay JC Palmes, Merry Christmas din, JC Palmes. Kay Dino Alik, may lang pag-monitor, Cory Vidaha from Kuwait. And Madam Elizabeth Malaka Gamala, kag Malaka family. Salamat man, Madam Elizabeth Malaka Gamala. Ace Diaz,
ga-monitor dira sa Silay City. Thank you so much, Ace Diaz, no? Dira sa Silay. May la primavera, di bali wala Pasko importante buhi gani man. May la primavera. Kay Fobi Archibar Islao, may lang pagpamati Fobi. Kay Paul Spot, Robert Roma, may lang pagpamati Chris Bill Matrias. And greet lang sa Morsya si Jerry Acero Senior kag Trias Montoya Sumido Chansay Arsenio Tesoro Olvido family. Merry Christmas sa inyo tanan. Alin sa kay Chris Bilma 3 years. Kay Jason Kent Hemera. Jason Kent Himera, na? May lang nga pagpamati kag Merry Christmas. Rizal de Alunan may lang nga pagpamati. Rizal de Alunan, no? Mark Timothy Veloso, gamonitor sa Valladolid kag Merry Christmas man. Mark Anthony Veloso. Kay Gang GSG, may lang nga pagpamati Ganghe or Ganji, no? Kag Jugs Coffee Food House sa La Cardota. Sa mga customers dira may lang nga pagpamati, no? Watching live from Switzerland. Dalin sa kay Ganhi SG, no? Merlido Lido Magallanes, kay Elisa Arellano Idanio, GR Mainit Rihon, and Kagawad Imbong Jocampo. Almorato Elmer sa Barangay Tula, Carlota. Gamonitor man kay Joyf Barry Himina, kag Himina family sang Panukoy Villalordes. May lang nga pagpamati dira, no? Kag Mac Del Rio. Dira sa Del Rio family sa Kabangkalan. Merry Christmas lang, no? Ayos, mayari pa sa 2 lang taon ta kung mayari pa, no? Kay Ana Marie Tahan Padilla, no? May lang nga pagpamati kag Merry Christmas Ana Marie, no? And may lang nga pag-monitor kay Angel Chris Lahaw-Lahaw, happy birthday sa iya subong, no? Subong adlaw. Ayos, salin sa kay Lahaw-Lahaw Gigi, no? Okay. Sige. Karon naman ang iba na. May inang kalaban, daligid lang mga kaaksyon, matagta commercials, balikan ko lang kamo dugay-dugay. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo,
Bacolod man sa gihapon, padayon Action Radio. Bacolod saludo sa imo, padayon Action Radio. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sumsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist sa pedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Action Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Action Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Action Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad,
wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:50 na ang aton oras. May lang nga pagpamati kay Sir Juan Roberto Nanit Del Yoso Sr. Sa Alcobar, Saudi Arabia. Kay Joan Mildra sa Mansilingan area. Salamat gid Joan Mil. Kay Bilin Salao, Lelebeth Ninia, and Nikki Villanueva. Dara sa pamilya Villanueva sa La Castillana. Happy birthday lang sa kay Papa niya, no? Nikki Villanueva. Kay Esther Fernandez Tingson. Kag sa iban pa naton nga mga tagpalamati. Sige, katuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update ta sining teenager sa Banwa sang Ilog na dakpan sa entrapment operation sang mga kapulisan. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, nagapangatubang karon sa kaso robbery with extortion. Ining 19 anyos nga lalaki matapos ginaresto kahapon sang mga kapulisan sa Banwa sang Ilog, mga nga gindakop ni sa Aksyon Rex sa mga 6:30 kagabi sa compound sang Ceres Bus Terminal dito sa siyudad sang Kabangkalan. Ang suspect diri kilala kay Rodel Incontro, residente ni siya sang Purok Orchids, Barangay Kanlamay sa Banwa sang Ilog. Ginimatapos nga nagapangayo sang bulig ang biktima o kunang tagreklamo
nga isa ka 36 anyos nga babayi, dalaga kag residente man Action Rex sa nga Kanlamay, Banwa sa nga Ilog. Isa lang sila ka barangay. Sa initial diri nga pagpangusisa sa mga kapulisan sa Idalom sa Ilog PNP led by Police Captain Mark Joel Reclamado, diri nagapakita Action Rex nga ining suspect nga si Rodel Encontro nag-usar sang fictitious name sa isa ka social media nga Oscar Ocampo sa iya Facebook. Ang lain pa diri Action Rex kay nagademanda ining si Oscar Ocampo nga pangayo ni siya abi sa nga balor 200,000 ka pesos plus ang kondisyon nga magpakighilawas man sa iya ining 36 anyos para ang kondisyon mo hindi ilapta o hindi maglapta sa social media ang hublas nga larawan sang sining tagreklamo o kon 36 anyos nga babayi. Rason diri nga suno kay reklamado ti kay komo ang opisyo gali ni Encontro tumukuboy kay tuparay ni sila balay Action Rex mo. Ang ining tagreklamo kag ang suspect ti way man nakabalo ang tagreklamo nga isa lang gali sila kabalay kay sa messenger sa account abi Oscar Ocampo ang iya sinigin usar nga pangalan when in fact ang tuod nga pangalan gali tupad balay niya nga amo si Rodel Encontro. Ang lain pagidiri Action Rex kay dugay-dugay na gid lamang nagapamahog sa iya ang ining si Encontro kag kung hindi makapreparar sang 200,000 pesos posible iga par nagtag o igalapta sa social media ang iya sining nga hublas nga larawan. Ikaduha Action Rex nga magluwas sa 200,000 ga demanda pagyapon ini nga dapat magpakighilawas ini rason nga ang babayi nagpangayo na sang bulig sa mga kapulisan diri na Action Rex nga nagcommunicate ang tagreklamo upod na ang mga kapulisan sus kay kumagat man sa paon ang suspect ti gintasar kung diin sila makita na ay kag ang kwarta ginpreparar naman ang mga budol money black Action Rex ginpreparar naman sa mga pulis rason sa pagkagat sini isang paon gilayon nga gindakop ang ining suspect. Yung pamangkot nato din paano niya nakilala ni ano ni nobyo niya ni ining lalaki ni o kunano asusta kay kabalo kang opisyo Action Rex ang lalaki ning Encontro gapang lingling ginakuhaan picture ang hublas nga larawan sang tagreklamo ginabidyohan pa. That is why nga ini siya gilayon ang ginakop sang mga kapulisan. Ari ang pahayag ni Police Captain Reclamado. Ang aton nga victim nagkadto di sa amon station kag pangayo sang bulig nga tani madakpa ng pangayo sa iya kabaylo sang mga pictures nga nakuha sa iya. So amo na sir kagabi so kon kami sang entrapment operation amo na sir kag nakuha man namon ang suspect. Ining si Rodel Encontro sir, ano ang personality niya sir? May record sa police station? Bali ni sir wala ni sa amon record. Ang sa amon pag-imbestiga isa ka laborer nga malapit man sa pamilya sang victim sir. Kung lang taon naton sir, isa lang sila ka lugar sa barangay Kanlamay nga ining si Encontro kag ang 36 anyos nga dalaga. Anong diskarte yung ginhimo niya diri sir? It seems nga may pagpamahog pagid o kunano? Bali sir ginapamahog jagit sir nga kung hindi maghatag sang ginapangayo nga kwarta ipanglapta niya gid ang mga picture nga nakuha ya. Demand man siya for sexual favor? Amo na sir ang according sa sir sa victim ta sir. Ano ang kaso karon nga pag-atubangon diri isang suspect sir? Pailan namon sa sang robbery extortion sir sa iya nga ginobra sir. Ining sos nga si Rodel Encontro sir, ma-celebrate gid sang Pasko sulod sang prisuhan. Oo sir, ma-Pasko gid kag New Year. Mapaskwa na, ma-New Year pa sa sulod sang prisuhan. Ining subject o kuning suspect nga si Rodel Encontro.
Nagbalita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension Vitamin D3 para sa Kantuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa pinaka-latest Ford Ranger nga nakuhaan sang video sang isa ka concerned citizen sa aksidente lang natabo sa Barangay Alihis nga nagbunggo sa tricycle. Wala magtugma, wala magpareho sa mga debris nga na-recover sa crime scene. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Sa detalye, Aksyon Eric. Ayo di purma. Dumaubo ka ba? Dalayon, way nagali nga ihahaha. Good night ka na. Good night na dugay magani. Dugay pagani magabi. Dispiras pa rin sa Pasko. Dispiras pagani. Oo, dos ang Pasko, no? So, hingagaw na kamo, no? Ay, may lang ang pagpamate Advance Merry Christmas. Advance Merry Christmas. Pila na lang kauras na Kakson na, pila na lang kauras na nabilinda. Gani man. Pagpitik sa relos, 12 tungang gabi, karon te Paskwana. Correct. Te Advance Merry Christmas sa inyo da. Sa mga avid listeners ng Action Radio, sa mga fans ng Action Radio, ni Action Eric, ni Action Rex, tamat-tamat na. Ayo di purma. Tamat-tamat. Padala ka mo Paskwana. Daw ga ubumang ko sa ubra mo ba? Daw maubo ba? Sabi ko mamatamat na sila. Puli. Gali kayo magpangdulong pa. Pangdulong pa ka mo, no? Pili mo nga agaw pangdulong, no? Gali? May night patrol pa ko na sa Odyssey, no? Sa Jahon tani kay December 24. Pila na kauras kag mag-Desembre 25 na? Yes, Action Rex. Kung importante nga ang Paskwata maging malipayon kita. Bisan pandemic pa. Basta Pasko dapat sa ulugon ta sang
maayo Ang pandemic, dulaon ta makadali. Oo. Pero importante, social distancing. Importante gid na. Naman na importante, no? Health protocol sundon ta gid, no? Correct, Durante nga nag-celebrate kita sang Pasko. Karon sa kagaho, no? Ti wala gid ta da? Ayo di purma. Kay paring Joseph Chawadra, Ay, Sir Joseph! Merry Christmas! Kay sa Silay Blato? Sa kay Mr. Manuel Cruz! Nano kay daw wala sa kabutwaaw? Ayo di purma. Basta nalumos sa sabaw. Sir Manuel, may lang pagpamati dira sa Dakbanwa sang Silay, no? Puro pabatsyag ka man, Sir Manuel, kung... pabatsyag. Masih ka nalumos ka, pulika ka naman ni Pare Rex na. Ay, si Kagawad Chad, Kagawad Chad, si Kapitan Jofred. Abid listener ko bala. Si Kagawad Jofred sa Panta. Abi ko, amat-amat na panago. Ikra. Nago Kagawad kay sala na, no? Bisan wala, basta ara lang Ara lang. Kagawad Jofred sa Panta, kagay Kap Chad Feriadra sa Barangay Robles. Merry Christmas. Yes, Action Rex kanto. Parinuno. Parinuno din? Parinuno. Ayo di purma. Ito pala magkutano, taga ko ni Parinuno. Dugay sa kabutwa, ya dugay na, no? Parinuno, dugay na may kabutwa sa Parinuno. Galing busy siya. Busy sa sa mga negosyo yan, no? Nga mga tracking, mga spare parts bla, ano na ganiya? Mga hollow blocks, mga panel door, no? Panel door, kaya doon na niya. Kaya doon na niya. Okay. Parinuno, no? Ayo di purma. Alams mo na Parinuno, no? Alams na Parinuno, no? Boss 25 na, no? So, sa tala ka mga kaksyon, matamat ka mo, no? Matamat, ano? Panagtag, no? Ayun. Share naman ang blessing nyo, bla? Importante na share your blessing. Importante na. Importante na pag ang mga kayuhan ng baton nyo, waslik nyo lang, no? Waslik. Hindi nyo na pagpilihan, no? Kay Noel Amar, may lang pamati. Noel Amar, sharing and likes done. Okay. Very good. Salamat, gid. Gina-share na, gina-likes pa. Muna lang tirada. Si George Gargasira, lingan na hapo, si Action Rex ang tawa. Why, style ya lang na, sir, kung kaisa, sir. Pero kung may panunod na, gadasik pa kita. Laban. Si Chere Karaman, no? Chere Karaman. Wow, good. May na, no? Again, no? Anyway, may boss pa man, May boss pa man nga BBB, May boss pa man, May boss pa mga BBB. Pero namin iya boss pa kita. Kaya na iya, may rason na ganyan mga hatag mo Pasko, no? Hindi ka mo makatag na sa buong Pasko. Pumili man na bansi, no? Uy, na-diferensya. Bansi nga pa Pasko, pero ang namin ganyan mga hatag mo boss ganyan adlaw. Sa adlaw mismo sa Pasko, no? Okay, Ayo di purma. Kasabat sa Taklaos, no? Merry Christmas, sining ni Kagawad Jofred. Merry Christmas sa inyo tanan, mga undisputed number 1 gig kamuya. Diyan mo na lang tirada. Mo lang tirada da Kagawad, no? May New Year pawad. Kay Pati Delpin, tuyutoy sa kadlaw, Pati. Hindi ka magkadlaw, ikaw lang isa, ha? Kay? Kasi masalaan ka nga buha. Ayo di purma. Nga may maglabati ka magkalantaw sa imo, no? Kalan na timingon mo gaway tawo. Kasi maglabay ang IPM, hindi ka magkadlaw, kasi masalaan ka basura, no? Importante nga wala lang sobre nga puti. Yes, Action Rex. Ayo di purma. Puti o kon pula, no? Amo na ang hindi akin mayo, no? Hindi na ka mo mga ngayo. Ang ara lang, ang itong hulang, correct, ko. Kagapilian nyo man ang kwaon yung bisan mo nagkapangatag, kwaon yung basura. Gani man. Hindi kayo nagkapangatag, pero may muna ginakuha yung basura. Karon, isulot ka mo sa IPM contract. Tinano ne? Ay, ining kaso ba na isang aksidente sa lihis ne? Kaya may ara nga nakakuha video bla Action Rex nga concession nga nakuhaan niya video mo ni ang Ford Ranger
nga halaya kasunod kay sa pagpati Action Rex nga mo ini ang nakabunggo sa tricycle to lang nga ginasakyan sa napatay nga si Prince Joaquin Relatos katong napilasan nga driver nga si Wilmar Diases, no? But according sa kay Police Staff Sergeant Gisar Nipokpan, ang traffic investigator sa station number 7 nga wala magsanto Action Rex ang mga debris nga na-recover nila sa crime scene sa nakuhaan video nga Ford Ranger Action Rex. May halagin man bunggo ang Ford Rangers po sa paglantaw ni Pokpan daan yan to yung gupi na Action Rex ka pagkabuka sa parts ng portion sa Cristal. Kuno mo ni na-locate nila ang Ford Ranger? Yes. Kagin double check nila na Action Rex sa station to. Konfirmado nga aksidente kin manigli ang Ford Ranger nagligan pa rin nga bulan Action Rex. Amo na nga nakasiling si Staff Sergeant ni Pokpan nga hindi amo tuya ang ginatungod sang testigo nga nakabungko sa tricycle. Kaya man ang paglaragway tuya sang driver, sang frame mover to sang mismo tricycle driver nga nagginasakyan sining napatay ni nga isayad tuya ka SUV nga itong Action Rex niya kuan iniya Ford Ranger iniya, no? So gitanaw ni Pokpan ang mga agi Action Rex ang gupiya dugay na gidman niya mong kati dugay naman sa traffic division makit-an nga may kamalantaw man ang bag-o kagdaan nga gupi Action Rex. Pero nevertheless siling ni Pokpan may mga lantawon siya nga lugar like si Casco areas ang handumanan kakabog nga basi bala may CCTV nga naka-install na kabasi pa bala makahatag sa dugang identification sining SUV nga ginatumod iton nga mo gidya ang ginatudlo nagbunggo sa sining tricycle nga nagresultagid sa kamatayon ni Relatos matapos ang aksidente Action Rex. Pamatian ta ang palayag ni Police Staff Sergeant Gisar Nipokpan ang traffic investigator station number 7. Ang party na sa Ford Ranger, sir, nabidyoan na sa sir, natang aton nga nakakita siya ng video sa area man malapit to. Okay. So sa akong paglantaw, nag-presume to siya nga amo to sa pero posible wala siya kita sa pagtabugid. Okay. Ganun kayo nag-presume na siya nga amo to kaya tinagupa man nga sa Francia. Which nga clear man kang kagapon sang pick-up to nga nakabunggo ni siya na mantago sa station 2. Okay. Oo, so kumparar man namon wala man kami nagpapidin siya. Kumparar man namon ng mga debris kagang yatong iyang damages. So dito na posible kita namon niyo sir. Kadaan ang mga gupa. Okay. Hindi pala bago. Tapos sir, ang nagwa to sang video nga ginasunod-sunod nila nga mo nga pick-up, hindi na maghatag statement. Okay. So na, na sa blado na taas na tayo balikan siya. Pero kung mag-witness siya nga mo itong pick-up, simple, mapelta ka. So, representado sa iyan po. Kung pang-isog siya nga mag-testigo. Kung tindugan niya ganyan nga ato sa seriya, nakita niya mismo. Kaya ang video to sir, although to nga positive nga mo to sa video kaya nga mo to nakita na mong gapon galing kayo nasunod-sunod na lang nila to diskusyon sila nga mo to pick up. Pero sir nakaka-video sir nakakita nga aragil na sa lugar mismo sa natabong aksidente, no? Ang sa video sir hindi na sa area nasunod-sunod na lang nila hindi kaya sa pagtabo. Okay. So silingon nga pagkatabo sa kung amo giman to Ford Ranger, why ginya makuhaan aktong video kung di nakuhaan video, sige sunod na lang nila. Sunod-sunod na lang nila nga nag-presume sila nga mo na kay nag-presume sila kay may gupa man ang sa front mo. Pero ang importante diya sir nga na investigaran nyo nga nakitaan mo man nga itong mga gupi giman sa salakyan to nga po sa Ford Ranger daan na gitman. Saan naman gizagin confirm man to sa atong investigator sa station to nga last month ago pa na yung yan ang gupa. Okay. Action Rex po sir na sa palayagan ni Police Staff Sergeant Gisar Nipokpan ang traffic investigator sa station number 7. Sini Nipokpan hindi man nila ini pakontaktan kagamotong iya sining sunod nga mo nga katuan ang Sikasco ang kabog kagantuman nga base ko dito nakalabay ining SUV nga iton hopefully makabulig-bulig ini sa iya sini padayon nga investigasyon. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod,
Numero 1, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Standby na aksyon Roger Gotib sa Cadiz, kag aksyon Percival Villamor gikan naman sa La Carlota, kag ibang gabahin sang Central Negros. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibo Kadtuan tanang balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad naman sang Cadiz. Sini may kang tanan sa implementasyon sang curfew sa syudad sang Cadiz. Wala sang pagbago sa bisperas sang Paskwa. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex, wala sang pagliwat ang pag-implementar sang curfew sa siyudad sa Cadiz sa pisar nga dispiras karon sang Pasko kag inekspektar nga malabo ang mga tawo nga magguwa tubtob sa tungang gabi bagod ba sa pagkanto sa simbahan. Sa ginpayag ni Police Major Rocky Diciar, sila mag-implement sang curfew sa kinamdan tungod sadto anay ang curfew sa siyudad sa Cadiz nagasugod alas 9 hasta alas 4 apang sa nasugod ang Misa de Gallo sa tong Disyembre 16, ginaliwat ini sa alas 10 ang gabi tungtong alas 3 ang kagahon. Ini nga schedule ang magapabilin sa gihapon bisan pa nga manabo ang nagahingyo nga kuntani left anay ang curfew bagudban sining dispiras sa nga Paskwa. Ang payag sang hepe sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz. Nag-confirm po ang IATF COVID-19 Cadiz City na i-implement pa rin po namin ang curfew hour which is 10 in the evening up to 3 o'clock in the morning. So, between po yung oras na yon ay bawal po lumabas. Ang ginapasugtan lamang yara sa gwa sa Japon ang mga authorized person kag ang kapulisan mag-bitbit sila mga tao nga harap pa sa Japon sa mga dalanon sa oras tak na alas 10 tungtong alas 3 sa kagahon. Kag ini sila ang tipunon sa bahin sang Cadiz City PNP kag patigayunan sang film showing ang ilang taon amo ang mga awareness kag mga informasyon kung ano kadelikado ini ang COVID-19 kung maglaton sa tawo. Amo ini ang katuyuan sang IATF agod nga ining mga nagabayular hindi lang sila nga makaangkon sa nga tawag nga disiplina kundi makaibalo man sila kung nga ini sila ang unggan o kon gina-implement ang disiplina. Report dito sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutib na report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang balita ni Aksyon Roger sa iluhan taneng Valladolid si Aksyon Percival Villamor, 53 anyos nga lalaki nga may kaso rape ginserbiyan sang warrant of arrest sang mga kapulisan. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Percival Villamor. Pers. Yes, Action Rex ang
Valladolid Police Station nagkandak sa operation against sang wanted person. Kaginserbahan ang persona sang warrant of arrest ni Police Captain Wilfredo Binoman. Upod ang alert team kagang persona ginkilala sa kay Hernani Alayon E. Uberio, 53 anyos, kaga inisya may asawa, kaga pumuluyo sang Zone 5 Barangay Bayabas, Valladolid, Negros Occidental. Inisya Action Rex nag-ginserbihan sang warrant of arrest nga may case number 4479 4880 4801 kag 4882. Apat ini siya ka so Action Rex nga panaog sang aton nga korte batok sa iya. Kag ini Action Rex may violation sang kaso sa pagpanghinlawas o kuna rape action Rex. Kag ini siya may paragraph A kag paragraph 1 sang 206-A sang revised penal code sang amended sang Republic Act number 8353 sang the anti-rape law Action Rex sang 1997 agna. So ini siya ginserbihan sang aton kapulisan sang Valladolid sa ginpanaog naman ini kag may pitsa sabtong December 15, 2020 ni Honorable Francis B. Guanzon, Executive Judge sang RTC Branch 62 Bago City, Negros Occidental. Ini siya Action Rex na persona ara karon na unong sa custodial facilities sang Bago asang Valladolid PNP Action Rex. Report lagi sa compile sa Valladolid PNP ang inyo ka-aksyon. Aksyon persibat sa tita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Marami. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod yung kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon niya nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon.
sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand Kagkaroon, balikan natin sanitizer kahit na Banak, bulig. Alang-alang na to sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad. Merry Christmas sa inyo tanan-tanan in advance. Kita-kits kita buwasa diri sa aton sining presentation. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining pagpakigupod since kaina tubtob sining mga inoras diri sa Aksyon BBB. Sa kinandan ga agda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life. Sunod na sa dili gid lamang madugay upod na kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo sinika Aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod,